Ginpahayag illegal recruiter nga nagbiktima sa magkahagugma sa Iloilo City, may 12 pa nga nabiktima sunod sa tagreklamo. DMW6 pagasakyaron kung lehitimo ang ahensya sa ginaaligar scammer. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas, exclusive. Kaangay nga modos kag pasalig. Ini ang gintuan ni Elias Toto, ang isa sa mga biktima sa ginapahayag pagpang-scam sa ila sang recruiter nga nagpangako nga palakton sila sang iya kahagugma sa Canada. Suno kay Elias Toto, ginbaha siya sa mga mensahe matapos sinigagin post sa social media ang ginapahayag illegal recruiter. Iya natukiban niya hindi lang siya kundi may 12 pa ka mga nabiktima ang ginatudlo nga scammer. Ang bako nga ging-scam kami muna nga wala pa nabalik kwarta namon. Tapos nagano man sa nga gina-process pa man kuno ilang nga muna nga palakton man sila kuno by August na ni damo na blang tao galing nga na scam ya. Madumduman niya 180,000 pesos na nga inutangan nga kwarta ang napadala na sa pamilya ni Toto sa ginaaligar scammer. Sa karon, wala na nagasamat ang ginapahayag recruiter sa ila. Magluwas sa pagdangop sa mga tagreklamo sa NBI 6. Plano sa mga ini na magkadto sa Department of Migrant Workers 6. After which, kung hindi na siya lisensyado, we will be endorsing sa amon nga Migrant Workers Protection Bureau for possible conduct of surveillance operation. Suno sa DMW6, kung ilan ang mabato ng formal nga reklamo, iga-verify nila kung lehitimo ang recruitment agency nga ginapahayag sang ginaligar scammer. Kung lehitimo, pagasakyaron sa gihapon sang DMW kung rehistradong empleyado sini ang ginareklamo nga recruiter. Magahatag man ang ahensya sang legal assistance sa tagreklamo. Nagpahanumdom ang DMW6 sa publiko nga dapat sakyaron kung ang recruitment agency ang rehistrado sa ila departamento. Siguraduhon man nga aprobado sang DMW ang job order sa obra nga gina-applyan. Sa Rehiyon 6, may masobra sin ka mga rehistradong recruitment agency. Hindi sila magbaton sang gina-offer sa ila nga gamiton ang visa nga tourist or other visas no nga hindi employment. And then yung last dapat kung ginasukot sila sa placement fee, dapat may resibo. Kagang placement fee nga gina-allowed sang under sa rules is equivalent to 1 month salary lang. Suno sa DMW6, padayon ang ilang pagpakigbato sa illegal recruitment. Lakip sa mga tikang amo ang pre-employment orientation seminar sa mga LGU kag mga bulutuan. Upod Kirmel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.